2022 national budget. Mga senador nga nagapatigan sang lain-lain nga investigasyon ginlaslasan sang presidente. Sa balita international, unang sapat nga nagpositibo sa COVID-19 na record sa US. Sa sports balita, Pinoy nga wheelchair racer na disqualify sa final sa Tokyo Olympics. Sa balita entertainment, Enrique Hill ginako agin na istoryahan nila ni Liza Soberano bagpakasal. Samtang sa balita espesyal, mga ganahimo sang tawo nga nahuya akoon. Bago nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. So welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon na Balita Morning Edition. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 28, 2021. Karon ninyo mga tag-balita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Day la Salazar. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Balita Morning Edition. Las 7:03 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag sa ito naman nga weather forecast ang easterly ang padayon nga nag-apekto sa eastern section sang Luzon. Ang Western Visayas lakit ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sang magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bawod sa ITCZ. Mahuyang tutub kasarangan naman nga hangin gikan southeast ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw ang nagbutlak las 5:35 kinasang kagahon kag magatunod las 5:56 karon sa hapon. Aksyon Balita Morning Edition. Las 7:04 Action Radio Philippines Standard Time kag karon sa detalye na sang mga balita lokal. Baga patigayon sang Big Job Weekend sa SMX Convention Center sa SM City, Cagayan, Capital Central, Subo nga adlaw Sabado kag buwas Domingo, Agosto 28 kag 29. Tuyo sang Big Job Weekend amo ang maprioridad ang mga residente nga kalakip sa A1 na to A5 categories. Ilabi nang hindi makakadto sa vaccination sites bangon uton sa oras sa kun adlaw sang ilang trabaho. Pati gayon ang Big Job Weekend last just sa gatubtob last 3 ang hapon na. Suno kay City Administrator M ang mahimo maka-walk-in ang mga residente nga napaidalom sa nasambit nga categories nga naparehistro sa online. Ginklaro naman ni Councilor Renisito Novero, Chairman sa Committee on Vaccination Center, nga wala pa sila nga sang nadihon nga guidelines hanggang sa 24/7 COVID-19 vaccination drive umpisa masunod nga semana. Sunog kay Novero ining inisyatibo sa EOC ang base man sa rekomendasyon sa alkalde para sa tuyong mas mapadasig pang roll-out sa bakuna sa palabuton. Dugang pa ni Novero, importante ang ila mabalay ang nagakaigo ang guidelines antes pa man mag-umpisa ang mga programa. Ilabi na nga mayaras ang curfew ordinance nga ginapatuman ang syudad. Sa piyang kabayang napaabot man sa konsehal ang dugang nga donasyon sa bakuna para sa Bacolod kasunod sa 5 milyones ka doses nga nag-abot sa bahin sa DOH Region 6. Ang 24/7 may mga kondisyones man na actually kung sino ang pwede maka-avail. Kasi ang aton nga prospect na pag-abot sa mga bakuna as soon as possible, naubos na sa aton nga mga kuan mo, mga tumuluyo, agud nga hindi kita lang magtinerdugay. Ang kabayan sa pagpahayag ni Councilor Renisito Novero. Magabalik ng Comelec Bacolod sa pagpatigayon sa satellite registration umpisa Agosto 30 tuig 2021. Sa interview sa Action Hotline, ginpay ni Comelec Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Kanya ang schedule sa satellite registration umpisa Lunes sa Agosto 30 sa may SM City Bacolod, Agosto 31 exclusive registration na Salazar ng mga estudyante sa University of St. Lasal, September 1 tuig 2021 sa may Comelec Bacolod Office, September 4 mayroon ng special registration para sa mga PDL sa may Negros Occidental District Jail, Hanumanan. Setyembre 10 tubtub 11 sa may Robinson sa Mall Bacolod, Setyembre 17 tubtub 18 sa may Ayala Malls, Capital Central, September 25 tuig 2021 sa may SM City Bacolod. Suno kay kanya mag-uumpisa ng registration nas 8 sang aga tubtub 5 sang hapon apang September 10 kag 17 ang magalawig tubtub 7 sang gabi ang rehistrasyon pero nagpanugyan man si kanya nga hindi magpadulong 7 na sang gabi bangod madamo pa ang proseso nga ginakonsiderar kag mahimo hindi makomodar kun 7 na magpadulong sa registration site. Ginklaro man sang election officer nga wala sang extension sa registration nga na may buluan magakatakop na sa maabot nga September 30. Naglabot pa lang sa 12% sa total population sa probinsya ng Negros sa mga fully vaccinated na. Sunog kay Provincial Health Officer Dr. Arnold Tumimbang, layo pa ni sa target sa probinsya kung maangko ng herd immunity. Apang sunog kay Tumimbang, nagasaka ang acceptance rate sa mga pumuluyo kung pagpabakuna ang paghahambalan. Palayag ni Tumimbang, halos nagasobra na sila sa kota sa mabakunahan sa A1 to A3. Rason nga nagaidog na sila sa listahan nga pwede bakunahan, ilabi na ko ang bakuna nga gina-roll out among ginbakalman sang gobyerno. Sa dugang pa nga balita lokal, wala na gindayon pa ni Councilor Dindo Ramos ang pagpadigayon sa committee conference ang sa issue sang Motor Vehicle Inspection System nga ginmando sa Department of Transportation. Suno kay Ramos sa chair sa Committee on Transportation, personal nga nagpakig-angot sa iyang regional director sa LTO para ipasiguro nga ini ang handa sa pag-attend sa mga hearing. Apang bangod man sa ginhimo nga sang DOTR nga pagpauntat sa mga implementasyon. Mangin moot and academic na ang committee conference nga iyagin
talana nga kakutani pati gayunon kahapon. Sulod sa konsehal paano siningay gaduso sa konseho ang pagdihon sang position paper angot sa mga issue. Nagapadi man ang konsehal nga wala sang legal basis sang memorandum order nga ginpapanaog sang DOTR kag indi man kinahanglanon pa sang gobyerno nga magpangita sang pribado nga sektor nga mga mag-inspeksyon sang roadworthiness sa mga salakyan. Bangod ini ang trabaho ang pwede man nga mahimo sa mga personnel sang LTO. I-defer mo nila. So, ginano na naman, cancel na lang. O, i-defer nila ng public hearing karong. Ang amon to taning purpose ng public hearing later na ayon siya ng regional director debate na i-defer na isala kabilog. Dahil ako na mo ng legal question. Nabatian si Bacolod Councilor Dindo Ramos. Sa ibang pangkabalita, lokal ginpahag naman ni Bacolod City Administrator M. Ang kaisaman ka nurse by profession nga wala pa may nakalabot sa ila angot sa mga grupo sang nurses sa syudad sa Bacolod nga posible mag-intra sa mass protest nga pati ganun sang pila ka grupo kag organisasyon sa iban pa nga lugar sa Pilipinas. Sa interview section firing line, ginpahag ni Ang nga sa pihag sini ginabantayan man sa syudad ang kaangay nga tikang sang iban nga lugar. Ginakaw ni Ang nga may pila ka mga nurse nga nag-resign sa obra apang natabo pa sadtong nag-umpisa pa lang ang COVID-19 pandemic tungod sa kadlok sang ila pamilya apang subong amat naman nga nagabalik bangon nagapadayon na ang vaccination. Sino pa kay ang ginarekomendar gid sa syudad sa Bacolod nga matagan sa special risk allowance sa medical frontliners nga may dako nga papel sa vaccination kag pagtatap sa mga pasyente nga COVID-19 positive. May ara gid man mga nagre-resign sang temprano pa lang daan early last year no sang pagsugod pa lang sa pandemic. Damo nag-ejection Brian kay may iban nga mga nurses naton hindi pagtugtan sa ila pamilya, hindi pagtugtan sa ila nga mga ginikanan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang. Sa katapusan nga balita lokal, ginalauman ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga hindi magupod ang mga healthcare workers sa probinsya sa padigayon nga masa protest ng Alliance of Health Workers sa mabut nga Setyembre 1. Suno kay Tumimbang sa iyang hibalo wala man sa mga reklamo mga health workers nga na-assign sa probinsya, partikular na sa mga nadestino sa mga local government units. Dugang pa sini nga ila ginahatag ang tanan nga benepisyo nga dapat sa ilang gikan mismo sa probinsya. Ginpayag man sini nga ila ginapasalamatan ang ginahimong sakripisyo sa mga health workers sa ginagkilalang ilang trabaho bangod isa sila sa pinakakinahanglan nga trabahante sa saling nga panahon sang pandemic. Ginako man ni Tumimbang nga nagakakulang ang healthcare workers sa mga city kag municipal health clinics. I hope hindi man kay because ang ato naman di is why man ko nakita nga though why sila ginintindi sa local government units dahil sa aton provincial government. Nabatian ang tingog ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Aksyon Balita Morning Edition. Last shot 11 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag sa aton pagid nga paglikaw sa mga balatian mga kaaksyon ang live
Action Eden, may kita sa isat ka lucky winner para sa aton sining SAP anniversary promo. Yes. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o tuwin preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog damo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa anniversary sa ARB. Kag this time, mayroon na kita sang lucky winner. Antes nga magtakop ang SAP anniversary, nakahingagaw Action Eden. Ang aton sining ka-aksyon. Hello, mayong aga. Good morning. Hello? Yes, sir. Good morning. Sinong pangalan? Si Ili. Ellie, anong apelyido ta, sir? Kag taga diin. Taga Barangay 10. Barangay 10. Ano ka mo nilang purok or area, sir, Ellie? Purok Dughan. Purok Dughan, Action Eden. Purok Dughan, Barangay 10. Purok Dughan, Ay, hindi ko Barangay nakilala. Jess. Ay, hindi ka kilala. Kay puro likod lang na. Yes, Sir Ellie, congratulations. Simple lang pamangkot na mo ni Action Eden. Basi may pila ka dila ka mga personality nga kilala sa Action Radio Bacolod, Sir Ellie. Si Eden Aboso. Ay, oo. Wow, perfect. Ikaw yung kilala. Yeah. Oo. Sir Ellie, congratulations. Taglaw ikaw sang 500 pesos kadungan man sang ika-52 nga anibersaryo sang Aksyon na Radio Bacolod. Sir, hulaton mo lang ang text or communication sa amon sining team para sa pag-claim sang 500 pesos. Anong masiling mo, Sir Ellie, nga antes kita nga mag-end sang SAP anniversary kag may other Action Eden? Yes. Nga SAP para naman sa mga kautunan natin nga mga drivers pero nakahingagaw pa Sir Ellie Bingkal sang Pulok Dughan, Barangay Jess. Sir Ellie, nung member mo sa Action Radio Bacolod, go ahead. Nautod siya, sir? Wala nautod siya. Sir Ellie? Oh, may problema siguro sa communication. Sige lang pero Importante kung nagdaog siya. yes, 500 pesos Matic Action Eden. Yes, grabe Action Eden, mamati ka lang. Makadaog ka na. Yes, sama lang balantayan nila sa aton sininga. Second wave. Oo, second wave. Second wave. Ano, do paayuda ba? Basta importante Second wave nga. mo pa ayuda pero para lang exclusive for drivers. Yes, oo, pero hasta ang saptaya mo ni hasta August 31 na lang Yes. siya deal. Kag may ara sunod pagid grabe yan limpak-limpak na pera. Grabe. Limpak-limpak na pera pamati lang kamo da. Pres kay sa tanan naton sini nga nagapamati gid damo gid nga sala. Yes, salamat, congratulations Ali Bingkal, 61 years old from Purok Dughan, Barangay Jess, Bacolod City. Congratulations sa detalye sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini. Yes, good morning and we are back online mga ka-aksyon na and this time check naton ang dugang mga greetings sa aton sining pagpangalagad karon nga Saturday morning. Good morning lang kay Richard Malayang. Good morning Action Radio. Monitor lang kami diri sa may Barangay Hagimit, La Carlota City. Nagapapangkot siya.
La Carlota City. Kami ko sa... Ay, abot si Muya. Ay, charot na. Sige, Sir Richard Malaya. Ngayong aga, thank you so much, Ma'am Ana Sinora. Naka-tune in man tonight. Tonight, ano naman? Sa That's Action balita. Deal. Si Sir Jerry Limaco, morning action in and action dyan. Monitor kami from Banga Totong Felisa. And Yes. sige, madamo gid nga salamat. Kay good morning man kay Eves Smart, Tadeo Salcedo. Tadeo Salcedo. Sige, good morning, sir. Oo, do lain-lain na din kasulod sa ato na. Pero anyways, may arig pa kita diri sa baba. Ma'am Elizabeth Malakagamala, thank you so much. Until now, yung ka-greet yapon si Ma'am Elizabeth. Happy 8 ARB at 52. Mo siyang top fan. Isa sa mga top fan winners natin. Yes. So, sa Hall of Justice, si Ma'am Elizabeth Malakagamala, that's why nga pag bomb threat o nagligad, hambi, actually, Eden, wala ko ka-inform sa inyo, kaya nagdalagan ko, nabili na akong cellphone. Okay lang na, ma'am. Diana Kimil Dore, good morning, man, sa Barangay Quintin Remo, sa may Banawasang Moises Padilla, good morning. Kay Tito Shelo Billiona sa Revelo, watching from Punta Play, Barangay Poblacion, Bago City. Uy, yara ka da to? Nakapuli. Very good. Happy birthday ko, no? Ambal ni Rona Regina Trava kay pare niya Rodolfo Porques Jr. sa Sitio Pacol, Barangay Alihis, Valladolid. Action deal, basta may birthday, wala yung nakantanan din namon. Ang last na lang, Happy birthday to you. Nabatiyan yung magkanta si Action Deal. Happy birthday, Rodolfo Porques. Kumpare ko, Bia Jonathan, good morning, man. Kay Rachel Evangelista, of course, happy weekend. Cha Arsula Galio, good morning. Kag sa tanan nga taga Bacolod ko na. Salamat. Teacher Romela Revelo, good morning. Nag-monitor lang sila kung nagyapon sa Bago City. Liwat kay Ma'am Luing Melo, thank you so much. Thank you so much sa paputo kag sa shrimp. Wow, bongga. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning, man. Kay Sir Melili Oligo, Aragyapon. Si Ma'am Cory Vidaha, nagapamati, bisa na alas 2 na sang kaagahon dito sa Kuwait. Thank you so much, Ma'am Cory Vidaha. Scarlett Gamo, good morning. Greet nilang family Serrano, especially sa iyo sister nga si Remya. Ma'am Remya, happy listening. Thank you so much. Kag kay Maninoy ko, One Ball Galyo. Kag kay Maninay Alma, dira sa may Las Vegas. Good evening na sa ila, subong. Of course, Ma'am Vanessa Mayon, Doc Matthew Mayo, Ma'am Jinky Dalagdon, thank you so much. Miles Martir, Norma Torreblanca, good morning. Richard Malayang, muto ang balong kaina. Kay sa dalong, kung nag-start mo, sino ni isa yaman? Christina Henson, hindi ko alam na ang Gani, ginano ko na siya. Sige, hagida. Ginabi ko na siya. Leo ko na action daily ka nang humusga. Oy, by the way, happy birthday! Action Marnie Kirao! Happy birthday to you! Energy. Oy, tingala ko kagina action deal, may nakita naman ko mga lechon nga saka sa babaw. Oo, okay. Ay, sold luto naman na natin. sila. Sold naman ang aton nga lunch. Luto na sila yan. Mahapa na lang sila sa lamisa karon. Wow. Sila lang nagsaka. Kay wala si Action Boy. Most usually siya nagakwan mo, gahakwat. Di wala si Action Boy. Di baka-baka sila saka eh. Kay si Joms nagaluto na to sang mga steak. Barbecue steak. Wow, nagutom na ko. Barbecue steak, gali. Thank you so much, Daan. Kay Action Marnie Kirao, sa imo sini nga papanyaga. Halin kagapon nga papanyaga sa mo. Gado ka week long niya nga birthday mo. Yes, so without Action Marnie Kirao, hindi ka magapuli kaga sipa-sipa lata. Pero wala yan ginaalaw, kay ginaalaw niya ka nga magkuhan sa iya. Okay? Perfect. Standby para sa mga balita national. Las 7:22 sa Action Radio Philippines sa Nerdime. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. Ginkompirmara sa DOH nga ginlakip sa ginaduso nga 2022 nga national budget ang pag-usar sang COVID-19 booster shot sa piyak nga wala pa sang rekomendasyon gikan sa mga eksperto. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nagapabilin nga minima kang hindi kompleto ang ebidensya good masuportahan ang booster shot.
Ginpayag sini nga wala ginsiradaan na sang gobyerno ang pagkonsiderar sang booster shot apang sa karon mas prioridad ang equity kag safety sang bakuna. Ginpayag man of hearing dinalantaw na sang hensya nga magakinahanglan sang booster shot sa palabuton rason nga sa piyak nga wala pa sang rekomendasyon may gintigana na nga pondo. Ginpahag naman ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga dapat defeat COVID budget ang tema sa national budget sa masunod nga tuig. Sunod kay Cayetano, importante nga mag-reflect sa sitwasyon sa COVID-19 sa pungsod ang budget nga ipasar sang Kongreso. Dugang pa ni Cayetano, hindi mapierde sang Pilipinas ang COVID-19. Tubtub hindi pa klaro ang national budget kundi kuhaon ng kwarta para sa mga programa sa ikang lawas kag palangabuhian sa mga Pilipino. Patag sa kongresista nga may mga proyekto nga hindi kinahanglan sa sining panahon, bangod mas nagakinahanglan sa suporta ang health facilities kag mga laboratorio. Sa karon pagig-angot o kung naga-question si Cayetano sa 395 bilyones pesos nga ginpain nga budget para sa COVID-19 response kag ginsulit niya ang importansya sa stimulus package o kung ang 10K ayuda bill. So now that nahimasmasan na tayong lahat and we know hindi basta-basta mawawala yung COVID-19, there are two aspects na dapat klaro sa budget. One is sa health and the other one is sa livelihood o kabuhayan o yung economic stimulus. So we will not defeat COVID-19 unless yung budget natin ay very clear yung panglaban niya health-wise at panglaban niya livelihood-wise. And may biblical principle dyan, di ba? Yung kung ano ang ating itatanim, yan ang ating anihin. Kaya sabi nga ng mga matatanda, huwag mo i-expect na santol ang bunga kung mangga ang yung tinanim. Si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Sa dugang balita national, ginlaslasan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga senador nga naghihimo sang lain-lain nga investigasyon. Sunod sa presidente, nagaporma na ang mga senador para sa 2022 national elections. Ginpayag sini nga hindi dapat magpati ang pumuluyo sa mga investigasyon sa mga senador bangod puro lang investigasyon ang ginahimo sa mga mamalidha. Ginpayag sang Chief Executive nga matapos ang 23 kadlawng investigasyon, wala man sang resulta, wala sang rekomendasyon, wala sang napasaka nga kaso kag wala sang may napreso. Damnag lang nagpatigayo ng Senado sa investigasyon sa 607,000 or 67 billion pesos ang COVID-19 fund sang DOH nga una na nga ginkomentahan sang Commission on Audit. Kontra naman sa Senate President ang alegasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sa resulta ang investigasyon sa Senado kag kalabanan sa mga investigasyon wala nagahatag sa rekomendasyon nga nagaresulta sa pagpamatbat sa mga opisyal sa gobyerno. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, mahimo nga manalipat o kung kulang lamang ang impormasyon sa presidente kag ginpahayag nga nagapadala ini sang Senate report angot sa investigasyon sa PhilHealth. Dugang pa ni Soto kalabanan sa mga ginapoint sa presidente ang may pending nga kaso kag ginkakasbangod sa investigasyon sa Senado. Ginpanumdum ni Soto nga ang ombudsman masami nagabase man sa investigasyon kag report sa Senado para sa ila preliminary investigation. Liwat ang ginpanumdum sang DOH ang publiko nga mas pang maghalong bangod ginapaabot pa nilang mas madamo pang ginatawag nga wave peak sa mga kaso sang COVID-19 sa maabot nga mga sinimana. Ginpahayag ni DOH Epidemiology Bureau OIC Director Alithea de Guzman nga naka-record sa liwat sang panibagong nga peak nga 15,537 ka mga kaso nga mas mataas sa peak sa Agosto 12 to 20 nga 12,897 nga average. Padayon man ang pagtaas ng kaso ang Metro Manila nga 16% ikumpara sa mga ginsundan nga simana. Sa Agosto 19 to 25, naka-record sing average daily reported cases kung adar nga 4,105, mas mataas sa 3,533 adar sa Agosto 12 to 18. Sa Agosto 25, nanguna sa gihapon ng National Capital Region o NCR sa may pinakamataas nga kaso nga naka-record sang 3,628. Kasunod ang Calabarzon nga may 2,913, Region 3 nga may 1,680, Region 10 nga may 850 kag Region 7 nga may 812. Ang mga lugar nga may pinakamataas nga kaso among Cavite, Laguna, Quezon City, Bulacan kag Pampanga. Posible nga sa katapusan nga bahin pa sa 2022 kung tubtub 2023 makabalik sa pre-COVID-19 pandemic levels sa nagasarurot nga ekonomiya sang pungsod. Ining pagbulubanta sa National Economic and Development Authority sa hearing kahapon sa House Committee on Appropriations sa hagna nga 5 trilyones pesos nga 2022 national budget sang gobyerno.
Ginpahag ni Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua nga nagapabilin sa gihapon nga maayong ginalauman nga pag-recover sang pungsod karon pa lang nga 2021. Sa record sa NEDA sa tuong Abril tubtub Hunyo 2021, nagsanyod sang masobra 11% ang gross domestic product sa Pilipinas nga pinakamataas na nakaligan nga 32 ka tuig. Kag bangod sa vaccination rollout sa gobyerno, positibong economic team nga mapabilin ang target nga pagduso sang masobra 7% sa 2022, sa 2023 kag 2024 yara sa 6% tubtob sa 7%. Aksyon Balita Morning Edition. Las 7:28 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag sa ato naman mga ka-aksyon balangan. And we are back online mga ka-aksyon na. Don't forget later 10 a.m. Reminder on us since mga cellphone. Meron kita sang final week sa atong sining ARB online na fun games. And iganaw sa man ang atong sining 4 winners sa sining top fun nga magadaog sang 500 pesos each. Sa mga previous winners na please giveaway naman sa iban or kung gusto nyo din na mag-join, use another account. Ala. Grabe na. Hindi Okay, ata naman chance ng iban. Kaya yung iba actually identity, iban nga nakadaog na ibang ginawsa nila ang accounts nila sininga himata. Pero sige lang enjoy lang ta later karon mga around 10 a.m. mga ka-aksyon na Facebook Live. Ako ang inusin nga makaupod man si Aksyon Defensor, and as usual may mga pag-games kita online like mga mga what's in the box, no, mga guessing game ang aton sining bill nga mga serial number amo na ang sining iga guest iga-announce ang aton sining apat ka mga top fun winners kag may raman kita sa mga trivia questions, no. Subong pa lang research na kamo dira sa mga ARB posts sa background or history sa Aksyon Radio Bacolod para may ra kamo sang chance nga magdaog sang 500 pesos nga cash mga ka-aksyon. Ma'am Maria Luisa Melos, I'm back. Good morning. What siya ni Aksyon din, no? Nagpadala sang puto si Ma'am Melos. Yes!
Yes, thank you so Kanamit, ang much. nakaon nga po to, hindi lang isa, hindi dua, tatlo, mga apat. Mga Nan. road to 5 na ako doon. Maka-timing kapag kita Oo. sa mga molo niya, mga dinuguan. Ay, perfect. Feeling ko next time, bisang wala ko duty, Saturday Kadto morning. ka de, kadto ko oo. de. Lagaw-lagaw ka lang Majogging de. ko de. Yes, perfect in action deal. Sige, nandun si Christina Henson man. Ano ko na? Di siya man siya Japon, hindi siya Nani sa man magbiyaw. ako be ma-block siya. Yan balta gina i-block ta niya kay mga wala pulos. Sige. Ari mo giday. Ito na. Ito na. Basta Kaya same. banda, sigma, nandanak siya dyan na magpati, no, sa mga comment man dire. Oo, May nag-comment, gani. no. Isa Kadamo akong daan sa dialysis patient, si Sir Jerry Limaco, ate, sige Kabudlay man na iya. So, don't forget again na 10 a.m. And may top 3 na kita actually din sa mga winners naton sa ARB Online Reporting Competition. Wow! And Sana ganyan na. karon man, after isang fun game, Wow! OMG! And may alam kita Listen winner. very well. may winner naman kita sa aton sa nga People's Choice Award. Kag Wow. most shared entry, kag most viewed entry. Kag may isa sang special prizes sa ate. Wow, bongga. Good luck, no? Ang daming prizes ni Action Oh, Dale. Iba courtesy talaga. ko ang most viewed kag ang most shared. Kikita ko ilang effort yawan sila campaign sa social media. So Wow, 500 grabe. pesos worth of load yung extra kita makasal ka. Pamakutan na lang sila kung load or ano. Di ka na nakabalon to sila nga load card. Oh, wow. Ay, sa pili lang sila sa network. Di mo ko ang load card. Ang ako, nakisabi, ga wifi lang ko sa station, ga available, mo na ko ma-utilize ang kung mga load card. Yes, ay perfect si Action Dale. So, good luck, and sige, dagay ma-text flash ako na sila para maka-join man sila sa online fun games. Kaya, ang winner nato na actually din, doka, ano nimo, doka, ano? ano man, Hindi sige lang na. split decision, hindi split decision, doka, Unanimous? out of 5, do 4, Ay, wow. out of 5 ka mga judges, 4 ang nagpili siya nga siya gid ang mga Mga winner. But silingon, So, deserve niya wala gid. gid question actually din. Yes, Kay Palarias, so- nga number 1. O mga bigate na ba lang nag-judge? Sinyo da. Mga national and international judges. Ang gikuha ni Action Dale para mag-judge sa newscasting online competition. Yes. Mga beautiful pa na. Aha. Ang isaya kalaw. Ay, to. Joke. Sino? Joke lang. Ang pinasahe. And syempre, nag-judge from home si Aksyon na Wilma Sugaton. Yes, thank you, Mother Wilma. Nga naman, kumbaga, mga senior nga sa, hindi mga senior Hala, grabe ka kay- seniority bala sa reporting na Grabe ka ginatawag. pala kay Tita Kaya may Wi. representative sa may mga seniors, may mga millennials, so para at least may mabatian mo ng tingog sang both sides. Ay, perfect. Amo na daw siyang importante, Action Dale. Yes. Pero, ang akon nga, no, di na tuman. Ay, ari siya gali. Oo, sige So, karon natin ni Emma, magasinadya kita, and... Dugay gali ara na si Action, si Action Ann. Oh, yes. Kaya ma-prepare, request niyo bala si Action Ann nga magsaot. Samtang nagaulat-ulat, kay kuha niya na expert na da si Action Ann. Sing and dance na siya bala, abi niyo Yes, talentado siya bala. Yes. Gin-invite siya ka ASAP, pero gin-decline niya lang. Ha? Yan ano? Gin-invite ka ASAP. Ay, oo Kag sa mga ga-talent na mula sa siya na yung gina-offeran niya sa mga Pero gina-decline niya international. Oo, kay do, kinanlan, hindi siya namon. Sorry kayo, naging pili kami ni Action Ann, no? Standby para sa mga dugang pagin ng mga balita. Sa detalye na sa Balita International, ginkumpirmar sa gobyerno sa US ngayara sa ilang pinakaunang nga kaso sa COVID-19 sa isa ka sapat o kun usa. Sunod sa US Department of Agriculture, nagdamo ang kaso ng COVID-19 sa mga wild white-tailed deer sa Ohio. Apang wala man na report nga mayara inisang sintomas ng infection. Sunod kay USDA spokeswoman Lindsay Cole, wala sila sing ideya kung paano na-expose o kung nalatnan ang nasambit nga sapat sa COVID-19. Naibaloan ang mga sapat nga positibo sa COVID-19 ang bungod silang close contact man sa mga persona nga nagpositibo sa nasambit nga virus.
Kag sa naman nga business news sa piyak nga madamo ang nagapamalabag ginaprobahan sa Department of Agriculture kon DA ang importation sang 60,000 metric tons sa mga isda sini nga tuig agud mag-augment sa mga ginapaabot na nga kakulangan sa local production kag manikawan nga magsak ang presyo sang isda sa mga merkado. Sa ginpagawa ang statement sang DA ginaprobahan ni Agriculture Secretary William Dar ang pag-issue sang Certificate of Necessity to Import para sa 60,000 metric tons sang round scad kon galunggong mackerel kag bonito nga ginrekomendar man sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Sa ato naman yung Balita Entertainment, ganyan kumpirma sang long-time couple ni Sanday Enrique Hale kag Liza Soberano ang ilan na ginastoryahan ang pagpakasal. Sa interview ni Enrique kay Boy Abunda, sabat ni Enrique alegasyon nga engaged na sila ni Liza bangod sa singsing nga suksok sini, apang panginwala sang aktor. Suno kay Enrique, luyag nila ngayon ini step by step, rason nga magatukod sila una sang negosyo. Naibaloan ang duha ang magaselebrar sang ila ikapito nga anibersaryo bilang magkarelasyon sa bulan naman sang Oktubre. Kag sa nga sports balita, na-disqualify ang Filipino wheelchair racer nga si Gerald mangliwan sa finals sang men's 400 meters T52 sa 2020 Tokyo Paralympics Games. Ngayon balikan sa Olympic Stadium Bernes sang gabi. Natapos ni Mang Liwan sa final sa panedesisyonan sa mga technical officials nga i-disqualify bangon sa lane infringement nga ginbase naman sa World Para-Athletics rule nga naga-disqualify sa competitors nga naglapaw sa ila nga linya. Alright! Good morning sa aton sini nga mga ka-aksyon. Good morning. Madamo gyud nga salamat sa aton sini nga mga ka-aksyon nga nagapamati again. Ano to action Dale gani ang imong ano bala sila sa 10 a.m. Yes, gina-invite namo ni Aksyon and Defensor nga magpamati via ARB Fun Games sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page. Kita karon mga ka-aksyon na 10 a.m. Reminder na kami sa inyo nga mga cellphone nga by 10 a.m. Dapat wala na kamo sang may ginatrabaho, may ginauyatan. Stable ang inyo nga internet connection. Kag syempre dapat dasig kamo nga mag-type para may chance kamo nga magdaog sang 500 pesos. Yari na kita sa final week or week number 4 sang ARB Fun Games. Kag syempre Aksyon Eden amo na ni ang katapusan. Kag i-announce pa natin ang top 4 or top fun winners apat ang kabilog nga magapulis ang 400 or 500 pesos each. Ginibanan ko Ginibanan mo anon mo na. Ano naman? May porsyento, may cutting. Sige, 500 pesos each mga ka-aksyon para sa atin sa nga apat ka-top fun lucky winners. Yes. Kag syempre i-announce naman after sang ARB Fun Games ang top 3 naton sa Aksyon Radio Bacolod Online Reporting Competition. Kag mga special awards nga pagabatunon sa aton sining nga top 10 entries nga nangibabaw Action Eden sa pila ka mga competition. Correct. Kag of course, Action Day lang aton sa anniversary bala hasta na lang sa August 31. Yes, May aray ka sang copy sana. Para sa mga ang sunod naman may ara man pero para naman sa aton sini nga mga ano gani? Mga drivers. Yes, mga e-bike drivers, taxi drivers, kay para mabalikan ta sila Action Dale sang ila sini nga pagpamati man kag pagpalangga sa aton. Ti bantayan nyo lang kay may mga ara lang da si dudes nagalibot-libot. Kaya para matagaan kamo sang form kag para man nga makadaog kamo 500 pesos. Na, sige Action Dale, para sa atin sini Balita Special. Alright! Una Action Dale, ang atin sini nga Balita Special, mga ginahimo sang tao sa nga nahuya tabla akoon. Ay, para gina sa akin. Ay, para sa imo. Di para para na sa tanan, Action Dale. Oo. Nang una, dira Action Dale,
una dira sneak a sniff test. Aha. Kumbaga hindi ko kasampo ta sneak a sniff test action deal. Kumbaga kung example na do medyo medyo kabaho sang tiil ko. Pero pangitaan mo bala sang paagi action deal nga makuan mo masimhutan mo. Bisan nga paano ang iban ang iban ginamo na bala nila ilatiil para mabatyagan ang hangin. Hangin habagat. Oo, hangin nga bagat. Sa tapos, dali lang ida, kami ga-chat di sa akon, hambalya, damo, day, amo na digin kadtuan mo liga, diri kami maboting, dason. Maboting kami kuno, hambal ni Teacher Romela Arevalo, boto siya sa higad sang baybay, kag, simhot, sang kanami nga hangin, pero nagatanaw sang, aton Facebook lang. Ano ka dugay magsabat kay action deal? Dahil lagi kay gina-check ko di ariwa. Liwata be nagapamati isang Facebook live. Liwata. Ano? Liwata wala nagapamati isang Facebook. Nagapamati isang Facebook live. Effort ba? Sige, kita. Thank you so much. Kung din ka man dira ang kilid sang baybayon. Oo. Ara sa may unhan da bala sang bago bala. Ano na ganing sikat nga sa bago? Bantayan. Kalipatan sa kanara sa punta na. Sige Ang next action deal, ang magpiki. Alakalain. Magpiki kung sa panguya para masimhutan mong imo sini nga baba. Paano? Magpiki gani isang kabalo ka magpiki isang isang panguyab. Nga ka lang. Na bala. Pero dala mo na bala kay siyempre para mabatyagan mo kung baho ang iya sini nga ba siyempre. Oo. Ang naka-loading sa ako hindi nga mga sound effects Ay naman ka-loading. Ang next action deal ikatatlo. Ikatatlo. Ang do ka pa America niya ang shave your toes. Ang iban kita mo na action deal may gagmay da bala nga mga buhok-buhok bala sa imo tiil. Kita mo da sa mga toes da bala. Di example kung tail taniyo may mga gagmay da bala nga mga buhok-buhok. Nang iban nga na shave na gali nila kay na-irritar sila kuno pero ako do wala man. Mera ka. Usually sa mga lalaki action deal na may amo na. Ang next action deal lasin uniman. Ang nagasuksok sang parehos nga bayo 2 days in a row. Oh my goodness. Oh my goodness. Wala ko na iya Kita niyo yung dole. Wala kami na yung amon balay uniform lain-lain every day. Di ba action deal? May amo na gali? Oo, may amo na sa iban. Sa iban di gano. Pero ati amo na gani nahuya sila nga akoon. Pero naga-exist na action deal. So, pero okay lang man na. Ako wala ka man lang nabalhasan. Kung taga ka bala, taga Don Salvador Benedicto ka, kahit grabe to yung katugna action deal. Hindi man lang hindi mabalhasan mo bayo. Wala kagkakapoy, wala pang laba. Pwede lang na sulito na basta hindi lang baho. O kung ang tupad mo, kauyon sa imo baho. Pwede lang. Kung naanad na siya disregard na yan. Pa-immune lang man mo. Yes. Yes. Pero muna yung action niya kung Pinoy tayo, hygiene ng iba niya, hindi ginakasaho yan. Iban, correct. thrice a day, nagailis ang bayo. Si action nanig na. Grabe. Gabing balhason bala. Grabe. Kumbaga mga pawisin. Nga nagahulas ang ila sininga lawas. Lawas, nagahulas, nagabalhas. Do ano ba do tubig nga cold, nagahulas. Kami ara mga kamot action din kag tiil nga nagatubod ng malang gripo. Nga dugay. Action din. Actually ang balin nila kuno kung nang kulbaan, kung stress na amo na nagabalhas ang imo kamot kag tila kisa mo mga connection deal ila binagid bi kung masakit ang bulsa ko. Palamulay na ako nga pero kung outer action like mga jacket do pwede paguro mga 2 days, 3 days. Pero kung mga inner ti ako budlay na niya tapikid bala sa lawas mo mga jacket yung mga isa kasi mana pwede pa na. Kay ti ara man na siya sagwa man cover lang man siya. Yes. Pero usually action deal may mga kilala pa kung mga lalaki ang pants bala kadua ginasulit hindi magkatol no. Ako do nakatulan ko ako dan wala gid ko ga pants kay do
Kasayang, bigay ka namin isang legs ko, hindi nyo makita. Hindi ma-expose. Charot lang. Ang next action, Dale, syempre, sorry sa mga nagkakaon, ha, ang pick your nose ko, no? Hindi pick nga puluton, ha? Kundi ang the number you have dialed is either unattended. Syempre, action, Dale, mahuya ka na iyang magtubang sa damo tao, wala nga nagakuti-kuti kada sang ilong mo. Kag, after kuuton ta ka, bilog-bilugon ta ka, kag ipitik. Ipitik ta ka. Mayo na lang nga ginabilog-bilog, kag pitik, action, Dale. Ang ibang ginapahid sa... Ang iba niya ginamo na is dalong pulong kuha, no? Tapos pagkapyot sa mabulos, ano ning gapilit ni man? No, karong. Alam mo, ay, no? Yes, karong. Tapos hindi pa na mag-ako, nga, do, ikaw naman itong bago, ito nagalin, mo, siguro pong at ay nan. Ang next action, Dale, ang ginahimo tani ko na tanan pero nahuya lang ta mag-ako. Ako wala ko nahuya mag-ako. Yung before ko maligo, yan nagawiwi ko yung action, Dale. Pee in the shower ko no mo. Kasi wala kayo magpaligo kayo, wala kayo pangihi. Hindi man na wrong, though hindi man na... Ang iba niyan inahuya ko huya na sila action, Dale. Oo, kita yung mga wala tayo huya. Oo, ibang ganun sa swimming pool. Oo. Alas ka sa swimming pool. Tapos kita mong bata, gama mo ng babayo. Ito ka namit, ha? Ay, naglilabog ng ko diyang mic ko diyan. Hambal ni Ma'am Ana, sinoro, yak ko no, yak. Hambal niya. Ang next action, Dale, ang ara ba lang, ako yung ginahimo ko, like for example, malabay ko bisa damo, tawo, tapos syempre, doon nahuya ko, balas ang beauty ko. Do ma-pretend ko ba lang may ka-text ko ba, or gawa mo ko na, gig-reaction din. Hindi kaya may mga tambay mo, kiss abalado, hindi maging kugwapa, pero naghahamba, ka bala, i-cut call ka, ay ma'am, nga po, doon natakaan ko bala kisa, hindi ko ya snub ha, pero may times lang kisa nga do, inappropriate ba lang pagsabat si mo, kagi ko na action, Dale, nga ginano ko, pag mo na, ay hello, oh yes, oh, tapos gulpi na kuning cellphone ko. Nabalaan nga wala ko yung kaistorya may mga ibang babae actually doon nagkaka-awkwardan sila nga maglakat or maglabay kung nagatumpok ang mga lalaki kag sa lang isa it's either nakapants man sila or okay man nila sa bayo or hindi man appropriate man hindi man bastusin pero mo na kisa galing kay nature sang lalaki kiss action deal nga labi na gid bala ko mga barkada ngambal nga wait wala bala pre ngayo sa mo niyo mo to na tinatakan mo lang babae imbis nga sabton niya pa or bastuson niya man at the same time pawalaan niya na lang so text na lang kamo yung girls kag piyon yung silent in your cellphone magpretend kung mga tawag ay kaya ko nagtawag rong huni ako sila daw ka wrong ang next naton action, Dale, ang may ara kita ko no ambot nga nahuya sila nahuya di ang iban nga may ara sila imaginary argument sa ila sini nga utok. Ako yatod man action, Dale, kisa abala mga wrong decisions, that's alright. Nan. Okay lang naman, ay, katani, hindi ka na yabuang, ha? It's normal, nga may amo ka na. Kay kisa action, Dale, ara ba lang natamad ka na mag-explain bala sa iban? Sa tabo. Oo. Sige sa imo na lang kaugalingon, no? Sa imo na lang tagua lang da. Silently. Oo. Ari din action, Dale, keep tabs on your ex-boyfriend, ex-friend, or ano pa nga ex on social media. Hamal nila, hindi ko no stalker level, pero admit it, you do search every often ko no. Ay, wala ga-exist sa akon. Everyone wants to know their old frames kung action date, kung ano nakatawa sila live, kung ano. Galing kaya ang social media, subong, ang Facebook, subong may Facebook lock na. That person locked his or her profile, mga mo na action date, hindi mo na ma-stalk, hindi mo na ma-like. So, ang ginahimo sang iban, nga daw patay luyag, padaragahimo sila another account, tapos sila ipang-add ang common friends, tapos i-add tong gusto nila i-stalk. Kaya para... Kag may raman mga mag-best friends, barkada, i-screenshot kung anong pinaka-latest na post. Ara ba lang nagapahimunong ka na, naka-move on ka na. Yes, nan. Ang next action, Dale, wala ko yan nahuya, nga akoon ko niya, ginag-google kong akon kaugalingon. Gina-type na Eden Aboso. Ang nagagawa dahil Eden Aboso, Princess of Wow! Joke lang. Eden Aboso, tapos makita ko itong mga Jejemon ko nga mga posing, nga pictures ang una. Friendster. Mga MySpace. So, na-try ko na Google ko na akong kaugalingon. Pag ma-appear direction identity, mga previous mga post. Ang iban ginali from Facebook din nagkakato sa Google. Grabe, no?
Perfect. Kaya mula na danay action day la. Kaya ang iban, daso naman, kaya ang iban do ka mga America na giniya. Do wala nag-exist diri sa aton. Okay? Alright. Perfect. May mga nagasugpo naman din. Sino naman si Alma, likod ni man. Ari mo giday. Ari mo gid. Nakaharap Sige, ka ba sa krisis? Ay, kalay. Wala kalawig-lawig. Wala sa ano. Ginaano ni nila man. Si Ari mo Nona giday. Agravante, mayong aga. Nakatune in siya subong Sabado sang aga. Good morning. And then kay Dianton Diaz, Graham Action Dale, kay Eden Tony Diaz sa Patria Village listening. God bless. Dala sila ni Action Fred sa Langga. Yes, good morning man kay Kagawad Monica Prudente kag kay Ma'am Mercy dira sa may barangay Nanunga sa Banwasang Hinigaran kay Manang Lizelle, kay Rock, kay Manang Small. Sino pa gani? Si Incheck na. Good morning dira man sa ila ni Angelo kag ni Paul sa may Pontevedra. Thank you so much. And of course, kay Papa kag kay Mama nga nagapamati subong sa ila sininga beautiful daughter. Wow. Good morning man sa mga taga Roadside 2, Barangay Alihis na. Yes. Kalabanan nila sila naga-tune in subong sa Action Radio Bacolod. Good morning. And don't forget later at 10 a.m. Kita na kita sa final weeks ng ating ARB Fun Games. Ikaw po din yung si Action Dale kag si Action an Defensor. Ang vlogger sang ARB. Sana all. More prizes para sa mga kauturan naton na nga lubos nga nagakinahan. Lubos nga nagakinahan. May nag-comment Action Dale, si Mia Morales Moreno, halong ka mga duwa. Doon ako baari ko pagbasa ko sang halong ka mga duwa. Nga do si Oo. si Rudy. Hindi daw banta. Halong ka mga duwa. Ano man? Sa pagbasa na yan. Ay, sige. Halong ka mo duwahan. Wala bala ha? Wala ka. It's either nga, halong ka mga duwa o kon, halong ka mga duwa. Doon ako bakit ko pala tuod pagbasa ko sang, halong ka mga duwa. Tanong nga pala mo, Mia Morales. Depende na sa pagbasa actually din. Kaya ang chat wala sang tingog. Emotion. Wala sang emotion. Ikaw lang nga-create sa mo na, no? Yes. Oy, damo ko nung nagapamati sa higad sang bye-bye. Hamba ni Teacher Romela Arevalo. Hello sa mga taga-higad, bye-bye. Yes. Nagapamati, sa mga taga-Bago City. At sa mga nalakip sa top 10 nato na sa ARB Online Reporting Competition, stay tuned ka mo later kay after sang ARB Fun Games, i-announce nato na ang atong sining Grand Champion. Wow, Grand Champion. First placer, second placer, third placer. Hagang mga winners ang atong sining special awards. Yes. Lasyada 55 Action Radio Philippine Standard Time. Hinyo na batian ng kabugusan nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Karon nga daw Sabado, Agosto 28, tuig 2021. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon, Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon